Radio. Action Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline! Mayuaga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Biyernes na kita mga ka-aksyon, Hulyo 3, tuig 2020. Action Hotline! Aprobado na ang Good Manners and Right Conduct Law ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa din ginalantaw nga posible ini ang makabulig para sa mga pamatanon o mga kabataan kapin pagid kung ma-include na sa K-12 curriculum sang Department of Education. Action Hotline! Ano ang natabo sa aton nga sistema sang edukasyon? Nga ang mga kabataan, nga ang mga Pinoy, ang kun kaisado katiga nga mag-kooperar sa mga polisiya or sa mga ang karakter sa Pinoy sadto nga isa ka maayo kag ginakabig bilang isa ka Kristiyano nga mga pumuluyo isa tong Pinoy may karakter nga mag-consider naton bisan sa bilog dire nga Asya, no? Ang mga Pinoy mga maayo pamatasan mo galing kay sang ulihido nagbag-o nga ang mga kabataan especially do nagtiga mga bagol nila kag ang ila pamatasan may pagkambyo. Action Hotline! Di baloon tay ni ang epekto kag iniayhan mangin solusyon sa karon nga panag-on nga kinahanglanon sa aton gobyerno. Bangod ang tinutuyo kag handom sa sining layi nga karon permado na sang presidente. Ang objective sini amo nga ang tawo ay ni nga measures makabulig para iya sa pagbalik no sang kinaiya naton nga mga Pilipinhon nga may ara sang respeto sa iya isig kapariho, may disiplina no kag sinseridad, honesto, obedience. Tisiling ko ba si amuni ang obedience ang makabulig para at least sa mga tiyempo katulad sa problema sa pandemic o kung problema sa COVID-19, basi pa man lang nga ang mga Pinoy kung ang kabataan ta, masugdan ta o mabalik liwat ang GMRC, basi kung mangin obedience na o mangin obedient na. Action Hotline! Kay subong damo no, ang mga kabataan do nawadaan na respeto. Sing una nga timpo may pagani sa bukid magabihan ka to, makalabay ka sa mga kabataan, gapangayo pa mga gabi, no? Gapangayo pa sang katahuran, diri sa syudad balat nila, way magabihan ka, tulukon ka pa masakit sa kabataan kang suyaan ay. Action Hotline! Inakaroon discuss na dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Welcome to the show with Action. Upod ta karon nga aga si Action Henry Espulgar sa technical side. Abi ko si Action Eden ang partner ko, gali si Action Dorel Kabato, kag Action JM Baikin. Magapangalagad kita sa inyo until 9:15 in the morning. Action Hotline! Good day sa tanan-tanan nga mga nag-monitor, especially ara na nagaupod na sa aton nga pagpangalagad sa Facebook page sa Action Radio Bacolod. No, feel free sa pagpadala dira sang inyo nga mga mensahe. Ipadala palihog sa available nga chat room agud mabasahan ta no ang inyo sini nga mga mensahe. Action Hotline! Available man kita sa YouTube sa aton sini nga mga ka-aksyon. Pwede ninyo ma-search dira Action Radio Bacolod no sa YouTube kay dira ma-appear man
ang link nga pwede kamo magka-monitor sa YouTube kung may ara kamo available nga internet connection. Action Hotline. Anong pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan sa pagpangalagad ta karon nga aga. Now, ang cases sang COVID-19 damo gid interesado sini no kay everyday damo ang nagapamangkot sa aton yan ano nang update no sa COVID bo ang probinsya sa Negros Occidental sobre sa kagatos na no ang cases kag may mga pending pa nga mga swab or specimen nga ginakuhaan karon ginahulat ang result like sang Bacolod man nga may mga pending gihapon nga mga swab sample nga gindala to sa ila or RT-PCR test nga ginahulat. Action Hotline. Kaya mo nang ginakabalak-antay, no? Once nga may ara, sang pagtaas sa numero or cases, ang impresyon sina, although ang naka-intindi, nagambal man nga, ang mga naga-positive, inaara man sa quarantine facilities. And in fact, kalabanan sini sa ila, amo ini, ang mga individuals, ang mga locally stranded individuals, lakip na ang mga OFW nga gina-repatriate nga ara man sa mga hotel nagatiner. Action Hotline. Pero bisan pa man nga ara sila sa hotel nagatiner, kabalo ka ang tao kung kaisa once nga magkabati nga may ara naman sang pagtaas may nagdugang sa numero nagabatyagid sang pagkahangawa. No? Ang pasalamatan talang until today wala sang local transmission pa diri sa aton sa Bacolod, no, kag Negros Occidental, which is really good. Kag amo na ang gusto naton nga balita. Kag ang nami sini, damo ang naga-recover. Action Hotline. Ining mga naga-recover, I would suggest gani mo sa mga otoritista nga kung pwede, isa sini sa ilang nga kahibalugid kang maka-explikar, makabulig sa aton explikar, kag tani no nga inang makahambal sa publiko kung anong himuon nila nami gina mayad gina no halimbawa ang mga local IATFD ini mga nagka-recover o kuhaan ni sila sa mga inspirational nga mga mensahe nila at least ang publiko aware na sa tion nga mag-positive ka anong himuon mo nano ang mga sekreto sini nila nga nagka-recover sila. Action Hotline. Pero ang malanta na karon dugay-dugay. Naunahon ko lang diri sa region, ang isa sa mga balita nagligad nga adlaw, galing kiti ang Department of Health na alang-alang atong tiyempo, balikan ko lang this morning kay RI. Dito sa Iloilo may insidente nga ang local health worker nagpauli sa balay nila, and then sa uli natapikan niya nga miyembro sang pamilya mismo. Now, kabalo kita nga mga once nga maghambal ka nga ining mga health workers supposedly nakaintindi ni sila sang health protocol. Action Hotline. Pero maki-update kita bala magkadali sa aton sini nga pagpangalagad. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Dr. Rinilyn Reyes, ang head sa Public Health Program Development Cluster sa Department of Health sa Region 6. Doc, how are you? Good morning. Good morning, mayong aga sa tanan nga nagapalamati, mayong aga Action Art. Salamat gid sa time Doc nga ginatag karon nga aga ginedicate mo gid diri sa Action Radio Bacolod. Now, gusto ko lang maka-update bala kay diri sa amon nakibot kami balita to sa Limudyan last time nga may health workers kita nga nag-positive kag nagpauli sa balay after nga ginkuhaan RT-PCR test nga way pang result. Dok, nano ini man, ini mga health workers naton through the DOH, ini sila hindi naman mabindihan, dapat number one, ini sila naka-intindi sa proper protocol, health protocol, nga sila mismo malikaw ng tani sa sining nga mga sitwasyon, Dok, no? Yes, Action Arts, amo na subong ang ginalangtaw gyud naton kag gina-evaluate. Kay tungod, hindi lamang sa amo ni nga kaso sa isa ka health worker naton, but there are already several instances nga may nakatapos bala sang swab
for RT-PCR testing for collection of specimen. Pero may ginalaktan pa sila, wala sila nag-undergo sang either nga home quarantine o kon facility quarantine. So Okay. gina-emphasize gid naton whether health worker ikaw o kon hindi ikaw health worker, basta naka-undergo ka sa RT-PCR testing na kolektahan ikaw sang swab, gina-recommend gid naton anay na i-decrease ang mobility. So ang pag-decrease ang mobility amo ni ang makuan kita anay either ma-home quarantine o kung makadto kita sa isa ka facility quarantine. Usually ang mga facility quarantine naton subong amo nang gina-plastaran sang aton nga mga LSI kag returning OF. Okay. So ang iban pwede man ka home quarantine as long as ma-follow lang sila nga tani ang communication o kung ang interaction sa sulod sang miyembro sang panimalay, hindi lang. So dapat tani ang ideal gid ginahambal man ni namon pubalaan namon may mga limitasyon ini sa sulod sang panimalay. Okay. Kaya hindi man tanan nga panimalay may adequate gid nga space, adequate gid nga room, kag may adequate na ang pinakalislig is the comfort room o kung ang CR naton. Na tani ibutang sa anay sa isa ka kwarto nga nagaisahanon siya. Kag may ara siya tani nga separate nga comfort room nga iya gid mausar para ma-decrease ang interaction niya sa sulod sang miyembro sang pamilya sa sulod sang balay. Okay, so ina nga mga concern subong gina-discuss na kag upod sa mga members ng IATF, may mga na-set up o na-set na kita nga mga measures ngay mo naton while nga sige pa ang nagapadayon pang away ta against COVID-19. So not only ang amusinino ang pag-quarantine, but there are several measures naton nga ginapatigayon para mauntat na naton ang transmission sang ini nga virus. Okay. So just like ang Department of Health, ara din kita sa framework nga para strategic framework sa tapda sang paglapta sang COVID-19, not only diri sa Western Visayas but for the whole Philippines, no, nga dapat may prevention, may early detection, may isolation, kag may management sang aton nga mga kaso. Okay. So not only ang pagkuan siguro but really on the prevention side. Kaya nakita man naton in the several days na action art. Yes, Doc. Kadamo ang kaso nato, no, not only sa bilog na Pilipinas but diri man sa Western Visayas, kadamo sang threat sa aton diri sa palibot. So that's why ang Department of Health gani magalunsad man sang isa ka daw media campaign, no, next week na ginatawag nga bida. Ang bida nga ginahambal naton nga dapat bawal ang wala gid sang mask. Kada tawo dapat may mask gid whether symptomatic ikaw o kung hindi symptomatic. Okay. Then dapat isanitize ang mga kamot naton. So pwede nga frequent washing of hands, alcohol o kung sanitizer naton nga alcohol based, no. Then dapat may distansya kita sa isig kapareho naton at least isa ka metro. Kay isa amo ni ma-decrease naton ang aton nga ang aton nga tsansa, ang risgo naton nga makakonect sa isa ka tawo nga posible nga may ara nga virus. Kaya ang last, ang letter A, amo ning aksyon naton dapat ginagabase sa correct na information. So dapat sa tanan-tanan nga siguro ginalatom ginaton ang tanan naton nga media partners para Yes, Doc. kagto kita kag makahatag kita sa correct na information. So ina siya iga-launch ninyo by next week. Yes, so ini siya isa ka national campaign sa Department of Health na ini siya daw information regarding prevention, no, sa aton nga COVID-19. But going back sa case ng COVID-19, no, as we speak, ang spike o kung ang number hindi gid malikawan. Like for example, Negros, may ara naman sang nag-positive o kung may additional cases, ngati nagsobra na kami sa kagatos di. But ang good thing lang until today, Doc, waay pa sang makonsider sa amon diri sa Negros and Bacolod nga local transmission. So far, ang sa Negros Occidental, kag dira sa Bacolod City, wala kita sang clustering sang mga kaso. Meaning, wala kita sang daw grupo sang kaso sa isa ka particular na area. Okay. Pero ang threat
sa Negros Occidental, amo ning kadamuon naton sang locally stranded individuals kag repatriate. Aha. So, ang aton nga total nga sa Negros Occidental nga repat ka returning OF kag LSI is already a total of 101 na kita dira sa Negros Occidental. Okay. Kag sa Bacolod may ara kita 40. 40. So far, Mhm. 40, yes. So far, ang Negros Occidental ang may pinakamadamo nga returning OFWs kag locally stranded individuals. And ang ginahimo diri namon nga mga measures, ang ginahimo sang LGU makonsider naton nga at the right track, subong especially ang pagpugong gid na sa mga officials nga kung pwede hindi lang anay pagpapaulion ining mga ilisay nga nabilin dito sa Manila and Cebu, Doc. Yes, kaya kung nang taon naton, ang mga locally stranded individuals naton, kaping pa nga naghalin ini sila sa Manila kag Cebu, sa according sa aton nga status, daw may dako gid nga risgo sila nga maging positive. So kung nag-positive sila, most likely dako man ang threat no nga may presence ang virus kag pwedeng makalaton. So ang challenge guro sa mga local government units is how to contain these LSIs and OFW kay hindi naton hindi naton man mapunggan nga magkadto gid diri sila kag magpulo sila sa ilang nga mga panimalay. Why pagidok sang study no nga ma-determine mo nga ang nag-positive ni siya nga ang gingkuhaan naman sa sang RT-PCR test sa Manila nag-negative pero along the way nanutabo sila nga pag-abot ni kuhaan ni what sang RT-PCR test naga-positive. Anong explanation sila, Doc? So I think ang ina nga practice para sa akon lang isa ka safety net sa isa ka local government unit. Ugaling medyo logistics concern ina siya nga nga isa ka strategy. Pero makita naton nga kung magkolekta kita sang specimen sang RT-PCR, ang iya nga validity sina is the time lang nga ginkolekta ang specimen. Okay. So for example, maghalin ang isa ka LSI sa Manila, ikolektahan siya sang specimen. Okay. Pero halin sa laboratory, pakadto magbalik sa iya balay, halin sa balay niya, pakadto naman sa pier o kung sa airport, then halin sa sulod sang eroplano o kung sa sulod sang barko, manaog naman na siya. Kag pagpanaog niya from pier to the collecting unit sang isa ka local government unit, may ara gihapon nga tsansa nga may ara nga ma-infect ina siya kag ukon malaknan siya sang COVID-19. I see. No, amo na hindi mo ma-sure gid because number one, di mo yan makita kay bisan pamangkuton mo dok gani ang nagpositive. Paano mo ayhan ini na acquire wa gid siya gani kabalo? Yes, it's very difficult, especially kung mag-contact tracing kita subong. Actually, mag-contact tracing ang mga local government unit naton, daw ginatawag na kung ganing nga daw bunggit, urot na lang bala, action art. Kay tungod nga, hindi naton ma-identify gid, no? Kay kakabudlay, kung to pinpoint. Kaya ang purpose ng contact tracing is to investigate, di naghalin. Kag ang isa pa, kag sisino pagid ang nalatnan. Gani. So para hindi na naton with that results ng contact tracing, ang purpose yung malang na hindi na maglapta ang COVID-19 sa particular nga area o kung sa isa ka area nga nakagtuan sang amuna nga confirmed case. Aha, sakto na kapin pa asymptomatic karon bisan sa contact tracing nagwa nga ang ining tawo nakakontakto siya hindi mo man gani may baluan unless nga i-undergo mo siya sa RT-PCR test inang individual nga may direct contact sa patient no pero may tendency gani nga may ang pasalamatan tang iban nga na may direct contact sa patient kisa gani naga-negative ba niya mo. Yes, so amo na nga hindi kita kapakot gid no whether ang tupad naton is asymptomatic meaning wala sang simptoma, pwede gid gihapon nga may ara siya sang sang virus. Pero again, makita naton hindi gid amo na niya hindi niya airborne no kay wala pa sang i-establish nga nga mode of transmission nga airborne siya sa pinakamalapad nga area. So, ang pinakakwan is still droplet infection. So, kung may droplet infection, may dako gid nga tsansa nga pwede naton ma-prevent ini. Aha. Now, at least diri sa aton sa Bacolod, Negros and the whole region,
By the way, kumusta ang sitwasyon man sa mga medical workers? Tanano ni ang system, may ara ni sila regular man, nga ginatest sila? Kag kon cases, Doc, kumusta sa mga, especially regular naton nga medical workers nga nagatatapil sa mga pasyente? So as of yesterday, ang aton nga data with regards to the number of medical frontliners naton, Okay. may confirmed cases, may 25 kita kakaso Oho. among the medical frontliners. So Sus. ini sila 13 ka doktor, Mm. 7 ka nurses, Mhm. isa ka medtech, isa ka radio technician, kag Ah. 3 ka midwives. Mm. So 25 ini sila. Wala labot sang non-medical frontliners naton. Mm. Na ini siya gina-comprise ang isa ka ambulance driver, may kagawad, mga barangay health workers, may duwa kita diri nga na-record diri na sa Iloilo City, Uy. may barangay nutrition scholar, Mm. isa man kabilog, kag may barangay service point officer nga isa kabilog. Aha. So ang total naton nga non-medical frontliners nga na-infect kay ti irisgo gid man nino kay naga-interact sa tawo is 6 na kabilog. Uy. So amo ni nga siguro daw kwan man nino ning daw isa ka ginalantaw naton nga isa ka senaryo nga naga-open man sang mga mata sang aton nga mga frontline health workers nga Halong. halong gid sila Mhm. with regards to the patients and also Okay. not only for the patients during sa route nila sang ilang nga kwan nga pag-ubra sang ilang nga obligasyon sa mga health facilities naton. Okay. So, Mm. yes, Action Art ihambal ko lang tani nga Yes, ang sa Doc. Department of Health may provisions gid man kita nga mag-screen sang aton nga mga frontline health workers, no? Yes, Doc. In fact, sa aton nga guideline, sa total naton nga allocation sang aton nga testing, ginabutang gid na ang 30% of that is really intended for health workers. Okay. So also, ang mga guidelines naton sensitive gid no sa Mhm. mga kinahanglanon kag suporta sa health workers naton. So gina-mention gid na sila sa Okay. tanan nga guidelines nga those specific kag high risk na sila nga population. Ang kayong worry ko diri dapat mga medical workers ni halungan man naton sila kag tatapon because at the end of the day may posibilidad nga basi ma-overwhelm bukod magkulang kita sa ulihi sa mga medical workers sino karon magtatap sa pasyente ni Doc. So amo na subungan ginakuan gid naton kada interview sa aton sa mga media partners naton Okay. nga gina-emphasize how important is to support our health workers. Mhm. And not only in part of the support of the health workers is kapin pa diri sa amon subong sa Iloilo Okay. na ang mga health workers may ara na bala nga mga doctor shaming kag discrimination. Mhm. So ang tani panumdumon naton nga kung ang isa ka doktor, isa ka health worker na nag-confirm na siya nga kaso, kay tungod ang iya nga obligasyon ginubra niya. Oo, So kung may correct. ara nga doktor o kung nurse man na siya nga nag-positive, hindi naton pag-discriminate. Tani tagaan pagid naton sang suporta, tag i-praise naton sila. Kay tungod ginubra lang na nila ang ilang nga obligasyon. Natapikan gani sila because ang dedication nila sa trabaho ara noon ang nami sila kay ginrisgo niya ang kabuhi niya to save other lives kag magbulig sa iya sa komunidad kag sa publiko. Yes, amo gid na action art ang gusto naton i-emphasize Mhm. na particularly for health workers. Kay kung Okay. may ara kita din nga instances nga ginabarikadahan na ang ilang balay no Uy. nga hindi sila kagwa. So dapat ikuan din na naton ipalakta naton sa aton nga mga general population nga tani isuportahan ni naton sila, hindi naton sila pag-discriminate. By the way, isa na gid lang do ka concern. Kumusta atong ang primero nga ginaayo o ginapanawagan sa national government kang aton mga doctors from the barrios kadto dito sa Cebu. Anong latest sa to nga instruction? Anong matabo sa to, Doc? So ang last naton nga kwan nga update with regards to that, nagmeeting ang aton nga different USEX and ASEX ang central office kag Okay. si Secretary of Health gid mismo regarding this particular issue. So last Tuesday
nagmeeting man ang mga doctors sa the barrios kag ang aton nga post-residency doctors deployment program. Mhm. So, ang instruction anay kay kadamo pa sa mga issues na dapat nga i-plastaron gid no maayo Okay. is that gin-suspend anay ini ang pagkadto digto sa may Region 7. Okay. Pero ang isa ka kuan naton, ang isa ka gin-open ni as per instruction ni Secretary Duque kay Director Kunmukar na Okay. ini siya ipag-open on a voluntary basis. Aha. So meaning ang Regional Health Office naton sa Department of Health open gihapon kita for those doctors who want to volunteer to be deployed to Region 7 to provide assistance. Okay. So anyway, thank you so much for the time. Unless akwaon ko lang guro, imo siniminsahe to the public, to the listening public diri sa Bacolod and Negros. Please go ahead, Doc. So thank you very much Action Art sa sini again nga opportunity for the Department of Health to provide correct information, no. So sa mga nagapalamati siguro ini ang paglupig naton sa COVID-19 hindi lang ni pang Department of Health o kun pang health workers. But ini siya dapat kita magbululigay gid. So dapat pag bululigay kita kay ang pagbulig nagaumpisa sa isa gid ka personal nga dedikasyon sang isa ka tawo. Thank you very much Action Art kag thank you very much man sa Action Radio. Maayong aga sa aton tanan. Salamat and good morning. Action Hotline. Doctor, sa Department of Health sa Region 6, at least naklaruhan kag may pila ka magin hatag siya nga information. Thank you gid kay Dr. Renelyn Reyes, ang head sa Public Health Program Development Cluster diri sa Region 6. Can you imagine? May pila pa ka mga doktor sa mga ganing ayo sa Department of Health. Nagpositive ang doktor, ang nurse, ang mga medical frontliners because nag-obra, gintrabaho nila mo ang ila obligasyon. Tining kakita sina, no? Nga nag-positive siya, ti ang gwa sina gani, of course, ang protocol, hindi siya pwede mag-engage, kadto sa pamilya, magpauli. May mga measures man na silang ginahimo, pero like in the case dito sa Alimudyan, Iloilo, ti isa gani ni siyang gindiscuss ginila, no? Para nga malikawan nga masulit pa kag may matabo man sa iban nga mga lugar. Action Hotline. Tiding kakita sina. Kabay pa, nga why na ni siya madugang kay sa listahan sang DOH sa region, sa gin-mention kaina ni Dr. Reyes, tida mo cases sa mga medical workers mismo, mga medical frontliners, that includes sa mga medical workers, nga nag-positive. So, hindi dapat manaton sila ni pag-i-discriminate. No? Ang akon gani, ining pagpadala sa mga doktor to di barrio dito sa Region 7, hindi lang naanay. Kaysa uli, kung mawad-an na kita doktor, karon kung sila to magtrabaho todo, sa Cebu kang matapikan man ato sila, nanong matabo sini sa mga doktor to di barrio, kundi mawad-an niya, why na kita sa ulihi diri sa mga doctors man sa mga banwati siling kani ang wa subong voluntary in nature o voluntary kung sinong gusto lang mag-obrato. Action Hotline. Di ko nakuman niya nga doktor kadto kay mo sa Cebu to nga purti ka risgo gina-consider as high risk area. Di ang siling panawagan sang DOH halong gid kita tanan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative,
Nani Kirao. Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, kadayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka. Hotline! Para sa masanag nga buwas damlag, mag-eskwela na sa First Academy of Skills and Technology Incorporated. Nagatanyag sang Senior High School Tracks Academics kaangay sang Accountancy and Business Management, Humanities and Social
Science. Yara man ang Technical Vocational Livelihood, Housekeeping NC2, Food and Beverage NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Production NC2. Sa First Academy, be the first all the way globally. First Academy of Skills and Technology Incorporated is this the accredited. Bisita na sa First Academy nga nahamtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or hindi ka ni magtawag sa 700-9035. Free uniform and ID, 275 pesos lang ang bulanan, 1,500 pesos naman ang registration upon enrollment. Enroll now! Action Hotline! Morning lang, kagmay lang nga pag-monitor kay Attorney Dan Pondevilla. Attorney Dan, how are you? Good morning, thank you for listening. Si Kapitan Mayang, no, dira sa Mayang sa area sang Kabug, may nga agaman. Paring Sindoy Ransi ga monitor man, no? Si Ray Jantan Villalon, monitor lang kami di Subong sa Barangay Purisima Manapla, tamiyo lang si Dennis Richard Tibor Roma, ka-monitor sa San Enrique. Araman Lourdes Tampasin Bronzal, ga-monitor siya, no? Sa karon nga aga sa homesite Barangay Montevista. Sige, salamat gida sa imo sini nga pagtutok. Action Hotline! Araman si Ophelia Galero RC, niya good morning, watching from Isabela. Please kindly greet employees of Silver Dragon with Sir Engineer Felix Villatora, Renato Gaan, Christopher, and RG. Action Hotline! May nga gaman dira, o gamonitor man no, si Raymond Tupas. Morning da. Araman si Puloy, Andre Puloy, Lahay-Lahay. Elias Campaner, araman si Inday Maricel Marande. Hidedra, si Mrs. Si Cheryl Babes Anlap tay hupon. Kamonitors laging tunugin yung radyo da. Mga taxi drivers nga nag-standby dira karon nga aga. Good morning sa inyo. Alas 8:47 na. Let's go to work diri sa aton nga pagpangalagad. Ari ay, kundi aprobado na ni ang may layina ang GMRC, no? Hopefully makapabulig ini o kun amo ni bulig inculcate sa kabataan, pero ano ni man adon ay hands sa trabaho sa mga teachers kapin pagid in a new normal way or pamaagi sang education diri sa pungsod while nga way pa matapos ang problema sa pandemic or sa COVID-19 na. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa ating pagpangalagad sa Action Hotline is Sir Richard D. Langri sang Alliance of Concerned Teachers kag leader man sang mga manunudlo diri sa Bacolod City. Sir Richard, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Sa pagpalamati sa Action Radio, good morning sa inyo matanan. Bapasin, siya gid na nag-una, abi ka nag-ayo gid ang Department of Health, nga unahon lang siya kay may meeting pa sila. Amo ni nga medyo na delay kita no sa pagsugilanon sa imo. But ang balita subong Sir Richard nga ginpirmahan ako ni Presidente Rodrigo Duterte, ining GMRC law, layin na ini ang Republic Act 11476, long-awaited nga good manners and right conduct law. Natin i-include na ni sa K-12 curriculum. Sa inyo bilang mga teachers, anong imo sining paglantaw diri Sir Richard? So bilang teacher Action Art, much welcome din siya nga Republic Act 11476 no ginpirmahan sa tong Hunyo 25 nga GMRC law no nga i-impose sa aton nga public school system kaya ang panguna sini nga maga-implement ang Department of Education. Okay. So this is very historical, a little bit funny kag ironical kasi si President ang nagpirma puti sige lang kay amugin ang situation. In spite nga daw medyo ang atong presidente kung isa daw medyo sa doting may mga foul language but nevertheless siya nagpanguna so
we will follow this no kay nami gin man nga may Republic Act nga dapat nga sundon. Kay nadumduman naton nga ni sa una bisan sa time ni Marcos nga nagamarcha kita tuya sa sulod sa classroom sa tubangan galing pero gakanta sa bagong lipunan although nga tikwan tuya daw brainwashing style. Okay. Pero naga-instill gali sa mind sa estudyante no kay ang pagtudlo alin pa sa gamay pang kabataan hasta magdako siya magapabilin ini siya kag kabay pa nga may positive outlook ini kag outcome na matabo kay ti sad to say nga ti many of our national leaders right now ti iban competent man dira pong iban ti daw hindi man competent kag ti kita guilty makita da sometimes we are not following also sang proper protocol kag we hope nga masugdan ini sang aton nga mga kabataan mga pamatanon. So taya ti heavily exposed na kita kag na-contaminate na kita dasang do hindi kung isa mayo nga mga sugilanon, mga lingway, mga tinaga kag mga pamuyayaway, mga bashing dira sa social media. So we hope na ma-restore naton ining pagkamaginoo sa aton kabataan, pagka-respectful abi. Pero gina-avoid naman naton ini nga basibla blind obedience or daw mapati ka lang yabla bisan sa lati hindi naman ayamo no. So may implementing guidelines pa man nga implement ang aton nga Department of Education. Okay. Kay daw tuyo sini pangabuhi na gid man kag gina-advocate gid man ni Action Art alin pa sa una kay ang values ti amo ning ginatanaw nga values education. Amo ning ginatanaw nga makabulong sa mga pamatasan tabla nga daw hindi mag-amo sa aton nga pungsod. So sang mga 90s gin-integrate kini sa curriculum no. Halos tanan nga subjects ti gina-integrate subong ti ginasiling naton gina-integrate pero gisa tilimtan man. So subong ya ipabaskugon pag din kag nagalaom kita nga mabuhin-buhinan man ang mga daw ginasaway sa mga nakakatanda ba sa aton nga sa mga kabataan. Although nga we recognize nga may generation gap laing gid man ang pamatasan sa kada generation sa mga may mga edad-edad na. Pero aton dito gina-aspire nga ang mga lingwahe nga hindi maayo pagpakanubo sa pareho no daw medyo likawan naton pag gina-welcome naton ang nationalism dire ang pagpalangga sa pungsod ang pagpalangga sa pareho ang pagsakripisyo pagit sa aton nga mga isikatawo action art. Ang nami isiniguro hindi lang kay ang mind sang mga kabataan or pamatanon nga which is amo ning target no nga i-inculcate paagi sa mga teachers. I think ang point mo man is nakita ko amo na nga siling ko gani mga leaders naton guro dapat ining GMRC ni kung magpagawa man guidelines guro i-practice man nila kabalo ka model ka kung kaisa ara ka sa television gagwa mga palayag mo dati kung nagala ka pamuyayaw ti basi magambal ang estudyante ti ka pamuyayaw ganing aton mataas nga leader ang aton opisyal sa banwa o syudad nya kun di mo nagsundon tapos si husto na dako gini nga pala sa anon naton tanan no kung ikaw bala halimbawa si Richard agawon ko sugilanon mo kung maestro ka amalong ko sa kwanti nagambal ko sir sini anong sala ko da hambal gani na si mayor hambal gani ng aton mataas nga opisyal di tani ginsaway nyo na sila kaya hindi maglipwede kabalo ka kung isa kung anong batian kakabataan mo ni sundon lang mo. Tiya mo ganina siya, nakuha na siya nga palasanon sa mga teachers na. Kaya paano natin sabton, ako magsiling sila ting aton ng mga lideres, kuwan man ma'am, sir. No. Ang aton, kuro sinang ipaluak, ti maayo na, hindi, masiling na sila nga. Hindi maayo? Hindi lang pagsunda. Tuod daw, kung challenge to di sa mga manunodlo Mambal ka, amoy ini ang insakto nga pambatasan nga makabulig sa aton komunidad, sa aton nasyon. Tida sumambal ang bata. Sir, ano mambal mo yan karon sa aton nga leader, kaya mo ning maginapangambal niya, pang-insulto, pamahog, pang mamatay kung isa, niya ti okay malan na, sir?
Kaya pag question ng bata, pag mayo na siya class, di ba sila mga nagurong bata, hindi mayo sir, ano sa inyo, sundon, hindi. Sila na naman sir, kag sila man ang mapili, no? Kay ang values ng ginatawag, hindi na siya preaching kay sa liga, nakaka-confuse ang atong kabataan. Kaya may mga religious people kita, mga pare, pastor or mga religious leaders nga tiga preaching sila. No, they want to simply impose ang ilaman dayang pagpati. Yung kabataan hindi amo sina no kag kinanglan ang pagdalata sa values hindi niya nga i-preaching nato kay amo na nga basibla hindi nila ma-accept dayon kay kun impose mo isa ka tawo kag hindi nila uyag, hindi na sila gusto pero kung pamangkuton sila ka guidance sila sang maayo, sila na yang mapili sina sang proper action kag sa uli pwede man na mabalik imo mo na yagin pili. Ano sa imo. So may mga process in action art kay hindi lang ni simple nga i-blah blah blah sa sulod classroom kag ting estudyante na iya kun amon mo na iya hindi na siya mamati kinahanglan daw medyo two-way process ina siya daw dialoguing time nga istorya ay kamo pag mambal man siya kung anong maayo nga pagtanaw nga ginatanaw yaman action art. Oo, kabalo ka na mo influensya pagpuli sa balay ato kapin pa kung dugay-dugay mo lang kakamog ang parents niya ginikanan niya na mabatian niya sa community niya ginatiniran ang influence na may tendency man mo iniblang peer pressure sa mga barkada mismo sa komunidad kapin pa kung way ga iliskwela. Ini a big challenge nga hopefully paagi sining kasuguan ang guidelines ng ulaton kung paano ni kabay pa makapabag-o gid sa pamatasan naton ng mga Pinoy. But to think of it nga may amo na ini ang isa ka kasuguan kabay pa mga liderista mismo kag mga ginikanan sa komunidad ini iya I think nagakinanglan gid sa support sang tanan nga mga stakeholder sir kag hindi lang tanan pag-itugyan nga siling ko bala sa uli mambal nga daw kapigaw maestra sa GMRC nga ang bata ko do ay nagbago ti kun ikaw parent karon ay kaya bulig man sa bata mo nga numero 1 ka magkaroon ka ulogtasan kag pasaway ti ano paano abi na magbago dali-daling bata mo. Amo gani action art kag very challenging sa parts ng parents subong kay ating focus subong sa aton nga new normal in education di ang dakong role ara subong sa parents so kinalan ang GMRC dira ti sundon man sang kabataan sa mga ginikanan naton kag ti dako ang influence ang aton nga social media sa aton kabataan kag ti mayo ning ginhimo naging kasuguan kay kung kasuguan ti kinahanglan tumanon kag ang pagtuman sini para man sa kayuhan sa tanan kag we hope nga it will generate good outcomes for our country kaysa mga late 80s pa ni kag early 90s nga ginahambal bla ginapanawagan nga pabakuro ng aton values system ti kuan pasubong pero tinakalawig ti mag-eleksyon ang baklanay daw naglala pagid ang bashing dira sa komentar sa social media daw naglala pagid so meaning daw wala ta makita ang gina-expectar nato nga pagbago although nga may mga kuan makita may mga heroic makita nga mga nakita sa aton nga mga countrymen nga sakripisyo sila, handa sila bisan magatag pa sa ila kabuhi. So galing kay hindi majority ang amo sinang attitude. So we hope nga sa ulihi alas 8:59 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Bisan may kasuguan tod kon abi nyo dako nga challenge hindi talaga pagtugyan sa mga teachers ha. Amo na ang parents, ang community, ang mga leaders naton sa politika. Sir, sorry, ginautod ang linya. So, amo na action art nga dako gini siya nga pala sa naton tanan, ginikanan, public officials, teachers, pare, pastor, president, senators, congressmen, naton tanan pala sa kay ang mga bata hindi mo matudluan lang yan mo ginalan mo ining pagtudlo sa values modeling ini siya mo. So, meaning magatudlo sini nga teachers why man sing ihaboy sa iyang issue kag ang personal life is ti open book kay
magtudlo-tudlo ka na diya sang mga dapat ng mga may moral na siyang issues mo. So Okay. pag tudlo mo di kag may hampak sila sa imo, hindi na sila magpati, no? So lako gini nga palasano naton tanan. Amo man sa ato ni sa media, sa church people, tanan nga naga-advocate sa mga ideas, sa mga pagbago, ti ato na tanan nga palasano ini nga bago nga Republic Act Action Act. Yes. Sir, isingit ko lang ni, by the way, nagligad to do kanubo gid sang output bala sang enrollment sa imo da eskwelahan. Kumusta ya, sir? So akong kulang pa ko mga 3,200 ko sa ligad, nagahuramboy lang ko subong sa 2,000, kulang pa ko mga 1,200. Okay. So galing kay ting amo pag nasa values naton nga lagso naton kay may sa aton experience may pandemic man to kan naligat kay wala ga lapuyot ng sa Hunyo ang klase ti may Hulyo pa nangagabot ng mga estudyante kag mga parents action art nga kanamo sa mga rasones. So ang manyana habit naton nga daw medyo namana naton ni sa mga Espanyol pa man niya sa una. Amat-amat naton nga dulaon ni kay daw hindi na subong manami sa aton lang production kag sa aton nga mga ilikuton nga daw pabuwas o kung pakaron ang aton nga mga decision action art. So amo na ginapanawagan naton sa mga parents kay hasta Hulyo 15, di ba sila sila Hulyo 15 ti Agosto 24 klase amo man nagyapon paisol man nila to, so hindi kita magkampante kay hindi tanan nga bagay madala naton sa kampante especially in COVID virus. So pa-enroll na kita nga daan subong kay nagaplano ang Department of Education magpangprinta ang tanan nga mga nakapa-enroll ti amo nang dalon sa printingan na isang modules kilit dumdum ko pila lang to ka pages kili kay sang uli pag-istorya naton sa aton nga mga education supervisors kadamol mga isang modules meaning damo nga papel kag ang usaron kag kun damo nga bata bilyones ang budget sini, so hindi naton na makuha guro dali kun daw medyo ulihi kamo sa pa-enroll mga dear parents, no. So pa-enroll na kamo daan kay way matayad simple lang kinanglan tapos ti kun online ang gusto nyo ti ara kun survey form kag enrollment form ara man. So ang simple lang gid ang kinanglan nga dapat kag may dako ta nga simple hasta sa Hulyo 15. Okay. So igrab ta opportunity hindi ta masili nga Hulyo 15 extend pa na ti daw nasa amo na sa balaguon tama sa ato GMRC Action Art. Sige. On that note, Sir Richard, salamat gid sa time. Good morning sa imo. So madamo yung salamat Action Art sa time nga ginatag mo sa aton kag sa pagpalinto naton sa aton nga mga tagpalamati. Madamo yung salamat kamo. Action Hotline. Sir Richard Ilangri sa Alliance of Concerned Teachers. Amo na ganing ginambal ko Kung may ara kita kasuguan, hindi lang nga bata lang ning para sa kabataan bala ang good moral and right conduct, hindi lang ning para sa kabataan lang ang i-inculcate naton. Balon tagatinguan ta ning ang paminsaron ang direction sa kabataan matudluan ta insakto nga pamatasan. Ang aton sini nga kinaiya. Nga gina-expect naton nga mangin mabingunungahon sa komunidad. May respeto sa isig kapariyo. Tigaling ini dako nga challenge kay para lang na nga ginatudluan kag ginatinguan ta nga ma-inculcate ang mind sa kabataan sa insakto nga pamatasan kung ang batasan ta mismo nga malideres hindi mayad ina dako nga influensya kapin pagid kon sumo nga daan ang advance ng social media porte no ti kon mismo malideres taway ga parespeto hindi amo ang ginapakita niyo. Do you think hindi na ka-influence sa kabataan nga bisan ano pa ka-explicar ni ma'am ko isa hindi iya mamati masiling mo nagyapon ang bali mama mo ni pero ti mga lideres tayo kung otro man ka mga salawayon kang batasan di man mahamak kundi sundon ka kabataan. Action Hotline. Dako nga challenge ni siya mo kapinpas komunidad. Puwerte man ang community kung kaisa mayo lang kung ara kay mo isa subdivision nga hindi kagawa ka expose sa bata mo pero kung sa mga lugar nga puertik damo balay karon no sa mga lugar nga makonsider naton nga squatter o kung gaginutok. Sorry to use the term, pero kung gutok ang lugar, buot ng balon, ang komunidad na kung isa, ang bintana mo, bintana sampiak pagbuksan na, hindi ganito mabungguan na ang takop mo, o ang inyo siling nga bintana, amo nakadikit,
Ay do isa katao lang gani kaagi sa ali. O ti kun ano ang inaway sang mag-asawa sa piak bation sa piak. Ano mga kutso-kutso da mabatian sa piak sa kabataan ti kun kay isa amon ang isa kadako ang challenge kung paano yung isang teacher mabuligan nga mga bata ang purpose sang sining kasuguan kiti nangin layina kabay pa mangin madinalagon ini no ini nga kasuguan talaga mo na prisuhon karon maestra o kun ang kabataan kun way gasunod sa GMRC Action Hotline. Hulat nun tang guidelines no nga ibutang nila diri kun ano ang kagang maamot tagidi kita nga mga parents mismo hindi naton pag-itugyan lang sa mga teachers ang obligasyon kung paano matudluan sa insakto nga pamatasan ang aton kabataan sa ulihi. No? Ulaton ta kung anong guidelines ini. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo magkulong nun kag negosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong ang kahintangan responsable na pagbalita pagdahil na ipalag na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo,
bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo,
o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat Kung pagpabakod sa immune system ang inyo ginapangita, ari na makabulig sa inyo ho. Immune system kag resistensya nga makabato sa naman nga balatian, bisan mga common illness ni hindi niya makatapik sa inyo dali-dali. Kag amuning ginagamit ko, kag ginarecommend sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Puno sang phytochemicals, kag ang nami sini pure and organic siya, bangod nga nagapati ang Dr. Alfred's kag may pagtuon dito sa Amerika nga once kag ginsimbugan mo siya sang anuman nga chemicals kag herba nagakaguba ang molecular structure sini nagakadula ang natural healing properties. Amo na nga puro kag organic kid ang iya sa Dr. Alfred's nga pure ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Now, bisan insomnia niyo, sulbaron niya. Makatulog kasing insakto pagkaaga, naming kondisyon mo kag ang imo sini performance sa trabaho, ang nami pagid kay may rejuvenating effect nagahubin katulokon. Parisi, sang tinga manami naman para sa may mga hapo kagabamainan nga nagproblema sa ilang monthly period, para sa complete nga ikayong lawas, kondisyon nga maayo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Action Hotline! Parisi sang para sa benepisyo nga maayo. Action Hotline! Pasensya, hindi ko na malabutan iban nga mga mensahe. Salamat gid sa inyo pagpakigbuylog sa isa na naman ka edisyon sa inyo palatuntunan Action Hotline. With Action, Henry Espulgar sa technical side, backup si Action Dorel Cabato, kag Action JM Baikin. Ako naman Action Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.